Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malantaw sa K-Cat channel sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Paghatag sa impormasyon tuhoy sa bakuna, ginakasakuan, bangod madamo ang hindi uyag magpabakuna kontra COVID-19. Bacolao Jot Festival, kansilado. CHR, ginapangita ang mga ginpamarcha sa Silay City bangod wala nakamask para makuha ang ilang sentimento sa natabo sa ila. Sa San Carlos City, salesman, ginold up sa ilaman lang nga delivery boy. Kag sa Good Vibes, bakulod noon kabahin sa mga backup dancers sa halftime Super Bowl performance. Initanan sa Digicast Negros X. Una kita sa lakat sang panahon para sa nagapreparar para sa long weekend. Nadula na ang low pressure area sa nasidlangan nga bahin sang pungsod gani mangin mainit ang panahon tubtub sa weekend. Base sa weather forecast ng Pag-asa, mahuyang ang paghuyop sang easterlies kag tail end of a frontal system sa nasidlangan nga bahin sang pungsod nga magadala sang lapta-lapta nga pag-ulan. Wala karon sang bagyo o kon LPA nga yara sa Philippine Area of Responsibility. Gani mangin mainit ang panahon tubtub sa weekend nga may upod nga magulugal-umon nga panahon. Light to moderate naman ang huyop sang hangin sa baybayon. Nagapanugyan sa gihapon ang Pag-asa sa publiko nga mag-monitor sa lakat sang panahon agud makahanda sa tion sang pagbaha. Sa number 9, mga public transport group sa Bacolod City nagapanawagan nga ipaiway-anay ang pagpatuman sa panibago na naman nga private motor vehicle inspection standards sa Land Transportation Office. Nagpadala sa sulat sa Sangguniang Panglungsod sa Bacolod ang tatlo ka mga transport groups para maghingi sang endorsement sa ila panawagan sa LTO. Gin-refer na ang ilang sulat sa talatapan ni Councilor Dindo Ramos nga chairman sa Committee on Transportation sang Konseho. Gin-reklamo sa mga transport operators ang bago nga pagsulundan sa private motor vehicle inspection kung saan may mga private centers nga gina-credit sang LTO para maghimo sini. Kinahanglan nga magpaidalom sa ini nga inspeksyon bilang requirement sa pagparenew sang rehistro sang salakyan. Sunod sa presidente sang Federation of Bacolod City Drivers Association nga si Elizabeth Catalbas, mabudlay para sa mga operators bukod bagluwas sa mahal nga balayran, madamo nga mga depasahero nga salakyan ang tumanakadaan kag mahimo hindi makapasar sa inspeksyon. Sinigid lamang nga hapon nagpagawa na sang statement ang Malacanang nga hindi na mandatory ang motor vehicle inspection. Hindi, kung di-distract lang na niya, kung kitungog na hindi ka pasan na yung mga salakyan niya, until na niya, patay din na niya, tanan, mag-restrict ka, 900 naman, hindi ka kapasar, gastuhan mo pa ang ginareklamo nila, nilaihan libo naman na ang gastuhan mo para nga kapasar ka, basong bayad ka pag naman 900, na ano na, daw sobra na na eh. Sa number 8, mga delivery boys ang isa ka kumpanya ginkawatan ang kaupod nila nga salesman. Nagpadulong kahapon sa Barangay Prosperidad sa siyudad ng San Carlos ang 25 anyos nga si Jackson Cabanero nga salesman sang isa ka trading corporation para kuntani lang mag-deliver sang gin-order nga mga harina. Pero samtang naga-deliver siya, ang gintayaan sang armas sang duha ka lalaki kag ginkuha ang iyang bag nga nagaunod sang malapit sa 3,000 pesos nga koleksyon. Sa follow-up operations ng kapulisan sa San Carlos, tigayon nga nadakpan ang driver sa motorsiklo nga getaway vehicle sang duha ka persona nga nagkawat. Ang gindakop nga si Jonathan Sasam ang natukiban nga delivery boy man sang trading corporation nga ginaobrahan sang ilang ginbiktima. Padayon pa ang pagapangita sang duha pa niya kaupod nga suno sa pulis, nagatrabaho man sa amo nga kumpanya. Isa sa mga suspect ang aktibo pa nga delivery boy sa nga trading corporation, samtang ang isa sadto man nagtrabaho dito. Kaso nga robbery ang ipasaka batok sa ila.
Sa number 7, sa Himamaylan City, mag-utod nga ginatudlo nakapatay sa isa ka 4 ka tuig nga bata, arestado. Ginaresto sa manhunt operation sang kapulisan ang mag-utod nga Jacker kag JR de la Torre nga suspect sa pagpaniro sa nagligad nga tuig nga gikamatay sa 4 ka tuig nga bata. Ang mag-utod nga de la Torre ginatudlo nga suspetsado sa pagtiro sa isa ka amay nga sakay sa kabayo upod ang yaanak sa Oktubre 14 sa nagligad nga tuig. Pero imbes nga ang amay, ang 4 ka tuig nga bata amo ang naigo sang bala nga gintunaan sa kamatayon sini. Ginaresto pagi sa warrant of arrest sa kaso nga murder kag frustrated murder ang mag-utod. Detained karon sa Himamaylan PNP ang duha. Sa number 6, Commission on Human Rights ang nagsugod na sa pag-usisa sa pagpaparada sa mga nadakpan nga wala naga-face mask sa Silay City. Sunod sa pamuno ng CHR sa probinsya nga si Romeo Valdevarona nga sang Martes ang aga, nagpadulong sila sa Silay City agud mausisa ang katapos ng PNP. Ginpaathaga ni Major Rolly Pondevilla nga hepe sa nga Silay PNP nga ginpakadto sa gym ang 39 ka mga nadakpan nga wala nagamask kay hindi sila makaigo sa police station. Naka-arms forward sila para masunod ang physical distancing. Sila kuno tanan ang wala man nagabayad sang 1,000 ka pesos nga multa kag ginpili nga ipaidalom sa seminar sa sulod sang gym samtang nagaatubang sa lungon. Dugang pa ni Valdevarona wala sang may nagpadulong sa ilang nga talatapan para magreklamo gani sila mismo ang magapangita sa sini nga mga persona para makuha ang ila sentimento agud angot sa natabo sa ila. Damlag pa, nagpabutyag sang support sa PNP si Mayor Mark Golez kay suno sa iya, 8 ka bulan na ini nga ginahimo sang pulis para madisiplina ang mga pumuluyo. Sabado sang nagpagwa sang statement ng CHR Manila nga nagakondena sa ginahimo sang PNP nga pagpakahuya sa mga nadakpan nga isa kasahi sang human rights violation. Sa number 5, padayon nga sirado ang border sa tunga sang Kabangkalan City kag Mabinay Negros Oriental. Ining sunod sa Public Information Officer sang Kabangkalan City nga si J. Carlin Tugbang. Sunod sa iya, ila pagasunod ng Executive Order ni Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson nga nagasiling nga padayon nga sirado ang border sang Negros Oriental sa Oriental Negros. Mga deliveries ang basic goods ang inatugtan nga makatabok sa Oriental kag makasulod sa syudad sang Kabangkalan basta may mga nagakaigo lang ang mga dokumento. Sa piyakabahin, padayon man ang clearing operation sa illegal structure sa syudad bilang pagsunod sa mando sang DILG. Suno kay Tugbang, may mga hotline number sila nga ginbutang nga mahimo tawagan sa mga residente kung may mga illegal structures nga hindi maaksunan sa barangay. Kung napaslawan nga maghimo sang aksyon ang barangay, ang LGU na mismo ang mangita sa mamaagi nga aksyonan ini. Sa number 4, namutikan sang Task Force Disiplina nga madamo sa mga menor de edad sa mga kabarangayan sa Bacolod ang wala nagasunod sang minimum health protocols. Naglibot kahapon sa Barangay 321 Banago kag Bata ang task force kag ila namutikan nga may madamo nga mga pumuluyo nga nagalambiyo nga indi sakto ang pagsuksok sang ila nga face mask kag face shield. May nakitaan man sila nga mga menor de edad nga wala nagasuksok sa face mask. Nagalibog karon ang ila ulo kung ano ang himuon bangod hindi man nila maisyuhan sa citation ticket ang mga menor de edad bangod protektado sila sa idalom sang kasuguan. Gani nagapanawagan sila sa mga punong barangay nga pabuligo ng mga tanod sa pagbantay kag pagsaway sa mga wala nagasunod sa minimum health protocols. Ginapatuman sa Task Force Disiplina ang ordinansa sa syudad nga nagamando sa pagsuksok sang face mask, face shield kag pagsunod sang physical distancing sa mga pampubliko nga lugar. Kami ito sa platform mo sa may puno, may mga center to, mga bitbit ka din na kabataan, kaya nagamit sila ng physical distancing, mag-remind sila namin na ang kabataan na lungan, yung mga lapsak na mga kabataan, na ginotong sila sa center sa bataan. Remind sila namin na mag-physical distancing. Ang kumpiyansa sa tao, ang factor, doon na buhay, naging doon na sila makundaan ng virus.
Sa number 3, paghiwat sa Bacolod Festival sa syudad sa Bacolod bilang pagsaulog sa Chinese New Year buwas nga adlaw, ginpaiway anay. Isa ka executive order ang ipagawa ni Bacolod Mayor Evelio Lunardia nga opisyal nga nagapaiway sa paghiwat sa Bacolod Festival sining nga tuig bangod sa COVID-19 pandemic. Ang Bacolod Festival ang isa sa mga dako nga selebrasyon sa Bacolod, may kaangtanan sa pagsaulog sa Chinese New Year kada tuig. Madamo nga mga turista nagabisita sa Bacolod para magtambong sa sining nga kahiwatan. Pero sandig sa EO sang alkalde, ipaiway lang anay ang kahiwatan buwas nga adlaw, bangod importante nga mapangapinan ang kaayong lawas ng publiko. Bilang pagsaulog sa Chinese New Year, gindekorasyonan sa Bacolod Festival Incorporated ang fountain area sa Bacolod City Government Center. May mga nagakabit ka Chinese lantern sa mga poste. Nagalutaw nga lotus flowers sa tubig sa fountain, kag imahen sang Chinese zodiac character nga ox, bangod ginakabig nga Year of the Metal Ox ang 2021. Gitpahayag ni Odette Ong Gomez sa Bacolod Festival Incorporated nga bisan wala sa Bacolod Festival, sara nga ma-celebrate ang pagsulod sang Chinese New Year sa tagsa ka panimalay. As much as we want to bring the Bacolodian festivities to our fellow Bacolod Nono, I think we cannot deny the fact of our present situation. So it is really agreed between government and us na we should really cancel this year's festivities. Kasi, syempre, we also would want to be safer than sorry later, di ba? Sa number 2, 71 anyos nga stranded individual gikan sa Manila kag nag-abot sa probinsya via Bacolod Silay Airport sadtong Pebrero 9 ang napatay mismo sa amuman nga adlaw. Suno kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, ang LSI nga lalaki nga taga-Handumanan sa Bacolod ang wala nasang animo pag-abot sakay gikan sa first flight sa airport. Rason nga gilayon siya nga gindala sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay City. Sa impormasyon na stroke ang pasyente base sa CT scan results sini nga nagapakita nga may hemorrhage sa utok. Wala na maswab ang pasyente bangod nga nagdesisyon ang pamilya nga sayluhon ini sa lain nga ospital suno sa kay Diaz. Ugaling wala na matabangan pa. As of press time ginahulat kun bala na tigayon ang pagswab sa amo nga LSI para mapat-od kun ini ang nagpositibo sa virus. Suno kay Diaz, nag-agi sa triage ang pasyente rason nga wala na compromise ang mga responders nga nagtatap sa iya. So that's the standard that we are asking our hospital employees to adapt. Hindi kita think na waay na threat, waay na sa infection. So tanan na sila naka face mask, face shield, and naka PPEs, no. So ready, and why man to sila na compromise, no. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, pagatutukan sa karon sa probinsya ang information dissemination angot sa COVID-19 vaccines. Isa sa mga pagpanghangkat nga ginatubang sa karon amo ang marubo nga acceptability sa bakuna base sa survey nga ginpatigayon. Ma-report si Barbara Mijares. Nagalibod sa Sudan diri sa Bacolod ang 47 anyos nga si Arlene Lunas, taga-Himamaylan siya. Kung mag-abot na gidman ang bakuna kontra COVID-19, gusto niya nga magpabakuna. Para suno sa iya, mahim-us man ang iya nga panghuna-huna kag mapangapinan siya kag ang iya nga pamilya kontra sa virus. Sa amon mga vendors, galakat kami kundiin. Hindi mo bala ang mga tao nga imo may istorya, masugata, kinanglan nga mapabaksin ta. Pero sigurado nga safe kita kay kung mayara nga hindi bala sa mga balita, mayara nga may mga nagakalatabo nga hindi nami sa ilang lawas. Pero ang OFW nga si Nori Valenzuela nagsiling nga wala pa man sadto na pat-od ang bakuna sa COVID-19, nagdesisyon na siya nga hindi magpabakuna. Siya taga Manapla kag sa Nobyembre lamang nagpauli sa probinsya. Nabalaka man siya sa COVID-19 pero suno sa iya, mas maayo nga maghalong na lang siya sa magpabakuna. Basta mag-ingat na lang ako. Wala kasi kasaguraduhan ang bakuna kung talagang walang side effect or what. Ang
pagkampanya angot sa importansya kasubong man kung ano ka safe ang bakuna ang tutukan karon sang Negros Occidental. Ini kasunod man sang datos nga ila nakuha sa survey nga ginpatigayon nga manubo ang acceptance o kung jutay lamang ang luyag nga magpabakuna bangod sang ila man nga kaugalingon nga pagkahangawa. Subject sa survey ang mga frontliners nga amo ang priority sa bakuna sa COVID-19. Suno kay Attorney Rayfrando Diaz, ang Provincial Administrator, tutukan nila ang confidence building. Paagi sa mga pamphlets, social media sites, kag iban pa, ipahangop sa pumuluyo kung nga dapat magpabakuna. This information campaign hopefully will put aside all the fears and will convince them of the need nga magpa-vaccinate kita. Kaya para hindi na tayo magbalik sa ECQA, especially kung gusto nyo na maglagaw, gusto nyo na mag-travel, be out of the province. Pag nabakunahan kita, may ara ka na certificate of vaccination, you can present this. Padayon ang registration karon. Importante nga magpa-register ayhan ikaw ang sigurado na nga magpabakuna o kung may pang duha-duha pa. Stage 2 sa proseso amo ang assessment kag counseling kung sa diin ang natungdan ang magahatag sang iya nga consent para sa bakuna. Sa may mga ginapat siya nga daan, kinahanglan ang certification gikan sa kaugalingon nga doktor para sa amo nga pagpabakuna. Okay, without that registration, without your name being in the master list for those persons na i-vaccinate, hindi ka makapavaccinate kung gusto mo na. Ang stage 3, amo ang actual nga pagbakuna. 70% sang population ang target nga mabakunahan kontra COVID-19. Sa Good Vibes, Bacolod noon nga dancer ang nangin kabahin sa halftime show sang Super Bowl 55 nga ginatutukan sang milyon-milyon nga mga viewers worldwide. Ang nga istorya sa report ni Marcia Mulco. Kada tuig isa sa ginabantayan nga sporting event sa bugos nga kalibutan amo ang Super Bowl o kunang finals ng National Football League. Isa pa sa ginabantayan sa sininga yearly event amo ang halftime show kung sa diin mayar asang artist nga ginakuha para maglingaw sa mga tumalanaw. Sininga tuig, ang sikat nga Canadian singer nga si The Weeknd ang naglingaw sa mga tumalanaw. Kag kabahin sa backup dancers nga upod sa performance ni The Weeknd ang isa ka bakunod nun. Lubos ang kalipay sang bakulod nun nga dancer nga si Nico Aroz nga nangin kabahin siya sa ginatutukan nga Super Bowl halftime show. Si Aroz nga anay call center agent kag front desk sa isa ka hotel sa Bacolod ang karon naka-base na sa Florida. Kag paagi sa iya nga pakikabyan sa mga miyembro sang dance community sa Florida, nangin kabahin siya sa halftime show upod sa sikat nga Canadian singer. I am so happy and so blessed to be a part of the Super Bowl 55 halftime show featuring The Weeknd. Diri sa Tampa, Florida, inibangod sa akon nga J1 internship nga naka-base diri sa states ng Florida, and because of that, I met new friends, made new connections, especially sa ilang local dance community, and that led me to this great opportunity, once in a lifetime event of my life nga hindi ko ginmalimtan. Wala maglaom si Aroz nga mangin parte siya sa performance nga ginabantayan kada tuig isang milyon-milyon nga mga tumalanaw. Iya panugyan sa mga dancer sa Bacolod nga padayon lang sa paglapot sa handom kag padayon sa pagpractice kag sa pagpaninguha. Marcian Muico para sa Digicast Negros. Barb, grabe yaman inagyan from call center agent to hotel nga front desk subong backup dancer sa Super Bowl. Hindi basta-basta. Gani man yun, no? If it's meant for you, it's really meant for you, Romain. I mean, you know, sing umaguna-una, I think sa iya nga bahin siguro, sa hari pa di siya, wala siya naguna-una ang makalabot siya sa amon. Barb, damo ka mo to backup dancer, no? Pero hindi basta-basta na kung maginagyan nga auditions para makasulod ka dira, do pila na ko audition. Kag buda mo nagaka-feel, but siya, naswertehan siya nga nakasulod siya. Congratulations. Nakunin ko ng malipatan yung experience bilang mga kaboy. Oo naman.
Kag amoy adto mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.